Sa number 3, apat ka mga estudyante pilason matapos mag-bun-anay sa Himamaylan. Lunes nga adlaw nagrambol sa guwas nga eskwelahan sa Barangay Agisan, Himamaylan City ang pila ka mga estudyante. Kag sang Martes, nagluntad ang bun-anay kundi apat ka mga estudyante ang napilasan. Imbolbado sa insidente ang mag-utod na suspect, nag-edad 14 kag 16 anyos, nag-eskwela sa ALS o kun Alternative Learning System, kag ang duha ka mga estudyante sang private school sa Agisan, nag-edad 16 kag 17 anyos. Ginsiling ni Police Lieutenant Peter Henovia, ang Deputy Chief sang Himamaylan PNP, nga minor injuries ang naangkon sa mga suspect. Apang ang isa sa mga biktima ang nabunan sa iya nga liog, dughan kag likod. Nagwa sa investigasyon sa PNP nga pabalik na sa eskwelahan ang duha ka mga biktima matapos ang ila lunch break sang silang gintawag sa mga suspect nga yara sa waiting shed. Agud makikistorya. Nagpalapit ang isa sa mga biktima kag siyang ginsumbag sang suspect sa giya. Nagdalagan sila sa isa ka sari-sari store kundiin ginbuno sang manghod nga suspect ang isa sa mga biktima gamit ang ballpen. Nakakuha naman sang kutsilyo ang magulang nga suspect kag ginbuno ang duha ka mga biktima. Daan nga hiligot ano ng ginalantaw motibo sa insidente. Gindala sa Binalbagan Infirmary ang duha ka mga biktima samtang gin-turn over sa City Social Welfare and Development ang mag-utod nga suspect. Actually, ang natabuan ma'am sang waiting shed na ma'am, yung mga 50 meters na nahalin sa private school. Sa ulunhan na nagamay, amo na ang barangay hall sang Agisan, lapit lang na ma'am, amo na nakaresponde man to dinalagan ang tanod dayon kag na sa par sila